Sa number 10, alkalde sang Banwasang Valladolid ang naghinyo sang bulig ni Mayor Albee Benitez para sa mga nahalitan sang Bagyo Paeng. Ang mga humayan kag talamnan sa Banwasang Valladolid ang pilalang sa mga nahalitan sa pagbaha tugas ng Bagyo Paeng. Suno kay Mayor Enrique Miravalles, naglabot sa masobra 9 million pesos ang kahalitan nga natugas ang bagyo sa mga talamnan, kasapatan kag propiedad sa Banwa. Ang munisipyo ang nanghatag na sang masobra 1,300 ka-relief packs halin sa DSWD kag kay Senator Bongo para sa mga pamilya nga apektado sa Bagyo Paeng. Kaina nagpadulong man si Miravalles sa opisina ni Bacolod City Mayor Albee Benitez agud maghinyo sang duga nga bulig. Nagapating alkalde nga may kapasidad si Benitez nga magabulig ilabi nga malapit ini sa presidente kag bilang chairperson sa Regional Development Council. Sana, kung ano mga mabulig sa nasyonal, siyempre kung sama siya malapit sa presidente, kasi bulig man siya kung ano mga kayuhan nga matag diri sa Negros, maka-ambit mo kita sa Valladolid.